yag ang side effects bla pagkatapos nga suno sa report nagpabakuna siya. Suno sa Pinoy nga nurse nga ginkilala kay Edward Angelo Granada antes ang vaccination ginpahibalo na siya sang mahimo epekto sang among pagbakuna. Patag ni Granada nagbatyag lamang siya sang sakit sa sulod sang duha ka adlaw sa parte bla sa diin ini siya ginbakunahan o kung gin-injeksyonan. Nagpalang-alay ang iya kamot kag sakit sa ulo. Apang subong naka-recover na siya. Ambot siningon epektibo ining vaccine nga pabakuna sa isa ka Pinoy. Mayo na ni kung ining vaccine makabakal ng pungsod Pilipinas, pila ka milyon sa aton pumuluyo ang mahimo mapabakunahan. Sigurado, unahon ang mga frontliner, subong man. Ang mga lugar sa diin nagataas gihapon ang ginaigo sang among kagaw. Kay malapit na sa 449,000 ang apektado sang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. So manami ini, kung baklon sang gobyerno, hindi ka mo magkatahap. Ang iba naton nga mga utod, may ara niya po nervyos, may pobya sa natabo sa dingbaksya balato, nga pila ka mga kabataan ang mga nagkalamatay. Pero ang mag-una pa tuslok, pabakuna, kung husto ang aton sini balita, nagpalayag ang presidente, una siya nga magpabakuna. Nagpalayag man ang vice-presidente, una siya nga magapabakuna. Subong man ang health secretary. Subong man ang mga kabinete ginangkat aber silang una patuslok kag i-live ini sa telebisyon para makita bala sang pumuluyo kag hindi sila matahap kag hindi magkahadlok pag-abot sang tion nga sila na ang bakunahan. Kung epektibo kayong bakuna, hindi ka mo magkahadlok. Pili ka. Mabakunahan ka nga hindi ka na matapikan sang COVID-19 o kung base pag-abot sang tion wala man naton gila pangayo base madisgrasya ka kung matapikan ka sang kagaw. Amo ini ang maayong balita para sa tuig 2021. Sigurado nga ang tanan nga mga kapungsuran, ang iban nga manggaran nga pungsod ya, minilyon mo, kadoses ang gina-order para sa ila pumuluyo. Didiri sa ito nagpa-endi kita budget para ibakal sining vaccine nga ni. Kabay pa ako ganing na pangamuyo ya nga, nadiskubrihan giman ang vaccine, base pa malang kung mag-iskirda malang bla, kag madula malang agkagaw, yawat pa ang milyon nga ibakal naton sang among vaccine nga ibakuna sa pumuluyo diri sa pungsod Pilipinas. Porte mano, grabe nga halit ang ginhimo ni COVID-19. Pati ang aton Disyembre kag holiday season no pangan ng pila ka mga aktibidades naton bangod sining COVID-19. Tikon abe normal kita, tikon tani na plano na ang mga Christmas party, na plano na pagtinipon-tipon, na plano na ang madamo nga mga kahiwatan sa bulan sa Disyembre. So, steady pulso kita. Wala man Christmas party, ang inyo sini nga mabaton nga 13th month pay, mga bonus ninyo, ipreparar na lang sa sulod sang puluyan upod sa tagsa ninyo kapamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aba, pitsa 14 na, buwas pitsa 15 na. Ang pila naton ka mga empleyado sa pribado, sumungman sa gobyerno, posibilidad mabato na ang 13th month pay kag bonus. Timan ang lain na gasiling nga hindi maglapaw sa pitsa 15, dapat mahatag na ang 13th month pay, 14th month pay, bonus kag iban pa.
para ang mga empleyado sa gobyerno enjoy man sila sining bulan sa Disyembre. Mas temprano nga mabaton ang 13th month pay, 14th month pay, mas mayo para makapangumpram lang. Kay pag-abot sang nagahinampot na pitsa 24 hasta pasaka sa pitsa 31, gapatong man ang presyo sang mga negosyante para nga makapamalaklon bala, makapreparar na gadaan sang ipamaskwa sa ilang mga ihado et ihada. Oy, advance Merry Christmas na. Kabay pa, happy kamo sa likod sang COVID-19. Aber, check upon ta na. Kamusta na ang syudad sa Bacolod? 14, 15, 16 Misa de Gallo na. Balik kita sa alas 3 ang takna sa kagahon ang Korpyo. 9 minutos na nakaligad ang Korpyo, bukas na aton mga merkado. Kamusta na ang mga driver? Kamusta ang aton mga utod? Sige na, pakadto pa kare, pangumpra sa mga merkado para sa pabahaw karon nga kaagahon. Kamusta na ang kabugusan sa Dakmanwa sa Bacolod? Ilaragway na sang aton patrol karon nga kagahon. Galagulad na sila sa mga dalanon, idulong nila sa aton ang nagapanguna man nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Action, Fred. Good morning. Dana lang ka adlaw excited na gid ko, Action, Fred. Sa ano? Sa aton sining Misa de Gallo. Kung sa bagay. Duha na lang gid ni ka adlaw kag maga-umpisa na ang Santos nga misa, amo ni ang misa mga sa kagahon para sa aton sining mga kauturan ka temprano pa mag-attend sang Santos nga misa, isa ka 9 dias o kun novena para sa aton sining mga kauturan nga panimbahan. Of course, excited na gid ko, Action Fred, nga matilawan ang mga baligya, especially sa kagahon, ina mga butong, ang sa Tagalog pantawag nila, Action Fred, na ginabutang sa may sa kawayan, kag ginapaasuhan lang kag dugay-dugay, ara na butangan mo na sang ginatawag nilang lubi. Ang sa Tagalog, ina Action Fred, puto bungbong. May araman Action Fred nga mga pagkaon, of course, puto bingka nga amo ni ang the best nga pamahaw after na misa nga pwede na mahanay kag ma-offer sa aton sini nga mga kauturan, Action Fred. May na tapos misa, pagwa mo na sa katedral o kung ano man nga sikta nga may misa, sining pizza 16, nagaidas na da, ara na da ga baligya bingka, puto, kagiban pa. Yes, Action Fred, and damo pag sa mga baligya. So excited man kita, Action Fred, kay hit pa paano nga pinasahi man nga klase nga Misa de Gallo, inabangod man ang Misa de Gallo sa tiyempo kag panahon man sa nga pandemya, observe man sa gihapon ang social distancing. Basi mga available man, dugay-dugay man ang aton siling obispo o kun ang spokesperson abi ang San Sebastian Cathedral, that is in relation sa mga mahibaluan taman kung ano mga pagsulundan, anong oras gid ang misa, tikit pila na gid lamang ini ka ora, pila na lamang ka adlaw, Action Fred, no? I think Miyerkules mag-umpisa na ang ining Santos nga misa. Ang misa masugod na alas 3:30. Dua ka misa guro Tagsa ka kagahon alas 3:30, tapos ikadua guro natin masugod na guro mga alas 5 Oo. Dua ka misa. Yes, Action Fred, mo na mga kuhaan taman sa picture kay para malalagbay man sa aton sining nga mga kauturan. Ang importante, Action Alvin, na ang mga health protocol sundon lang, social distancing kagiban pa. Oo, ang health protocol, of course, ang di magabahani ang mga alcohol naman, no? Kahit pa paano yung antes ka magkasulod sa simbahan, ara man ang alcohol. Hindi lang ini Action Fred, sa aton sining San Sebastian Cathedral, but sa tanan ng mga kasimbahanan
diri man sa bugos na ning Pilipinas sa tradisyon ta nga misa di Gallo. O amo ni ang pinaka-importante man sa tanan aksyon na Fred. Oh, by the way, action Fred, kung makitan mo sa aton sini nga pictures sa naman na action na Fred, no? Agin padala taman kay Sir JM. Ang laragway man sa Bacolod City Public Plaza subong gagahon ara na aksyon na Fred ang mga matamat na display ang mga baligya, no? Sa may dalan sang Rizal kundi may mga kiosk kon aksyon na Fred. May mga kanopina sa atubang sa San Sebastian Cathedral, and at the same time reaksyon na Fred sa area naman sa dalan sang Gatuslaw. Amo lang ni so far ang may mga picture, may mga canopy na butang sa karon, pero may ara na sabon ang iban. So butsing ganon, pipila na gid lamang aksyon na Fred kag halos makumpleto na ang mga baligya sa atubang sang San Sebastian Cathedral. And at the same time, ara man kag ang laragway man sang ato sining Bacolod City Public Plaza ang suga nagahatag sang kasanag, especially ang ining mga Christmas lights nga ara na karon na pahamtang sa mga puno. Ang iban ara naman aksyon Fred sa gagmayong mga poste sa sulod sa Bacolod City Public Plaza. Ang kani aksyon na Fredo ang ginatawag tang entablado bukod ng stage mismo sa Bacolod City Public Plaza ang masyado naman kasanag nga halos napalibutan man sa mga Christmas lights, may Christmas tree, and at the same time may araman aksyon na friends ang ginatawag tabla nga mga dobilin bala sa tubang sa entablado. So which is kung lang taon tagidya, hindi na mapunggan maninoy ang Pasko. Doga siga-siga na gid. Yes. Kung tagsabla kapag igpat-igpat sini mga suga, daw ang dughan mo daw gakwan man no, daw ginagapitik-pitik man no. Na blang daw Pasko na gid. Inang dugan mo gasiling blang nga okay. Pasko na, mangumpra na ko, ipanghatag ko sa akon ihada kag ihado. Kag ma-share ako sa labing kubos naton nga mga utod. Amo na ya ang espiritu sang Pasko plus para gid sa kabataan. Yes, ang kag samtang nagahatag sang regalo, may mga kanta na aksyon na Fred, no? Mga Christmas songs, especially sa kagahon kag maghambal na Pasko na maninoy ko. Maayo ka kumanta, galing. Balog action Fred. The best kaya magkanta basta lapit ng Pasko. Kung ihalat ko ang kanta ko kay Maninoy. Ara dayon na. Yes, Maninoy. Aksyon na Fred, ang laragway man sa undalan sang Lacson sa sining kagahon hang halos na amat-amat na ang 4 sides, no? Kunti 4 lanes kita ang dalan sang Lacson. Halos na kompleto na ang asphalt overlay. Ang nag-umpisa ini sa may dalan sa North Capitol Road, pero nag-abanse na sila. Iway na sila action Fred sa area sang Bangga Galo, kundi ara na sa Bangga Rizal sa sininga tinion ang nag-amat-amat na ang 4 lanes sa sininga aga ginabira pagyapon sa Pison, no? Para matapan ang dalan. Maguro adlaw lang taon ta kay mga nagligat to action Fred kunti may mga buho skilid sa may inner lane, no? O kung sa may center lane sang dalan on the east or on the east portion sang dalan sang Lacson ti lang taon tang bala kay kahapon may ara na may kuan ni action Fred mong kilid siniya kunti may mga kanal lantaon ta kung bala na tabunan nila o kung nanupagid o basig may ara man pero ginbutangan lang sa mga buho bala para makagawa ang tubig o kung masubside man ang tubig. Ang importante nga ra tapan na. Yes, action Fred, ang importante tapan na namin na ganilang taon. In fact, action na Fred, ang dalan sa San Juan, especially kung mag-umpisa ikaw, area naman sa North Capitol Road bala San Juan, going ka sa area naman sa Bangga Ramos o kung sa may
wala kay landing baladampi action Fred sa may barangay 2. Amat-amat naman to tapan ang dalan kay sa ila sining asphalt overlay man. Subot singgadot hindi lamang ang area sang Lacson kundi may area man sang Sawan ang ginatapan sa sining tinion action Fred. So mayo-ayo na lang taon nga aton sini nga dalan sa piyak sini sa kagahon kaga makabigta wala nga masyado pagkatawhay diin na madamo sang mga salakyan di pasahe ang mga nagabiyahe sa sining aga action Fred. May ara man nga mga tricycles ang kalabanan diri action Fred ginadulong man sa tagsa ka mga merkado sa sining aga. In fact, action Fred nag-amat-amat man kita karon no 1212 sa sining aga sa pagsulod sa area naman sa Burgos Public Market. May ginalantaw man natin ng action Fred no kay bukas naman ang Burgos Public Market agad ibalaon taban ng pinaka-latest nga presyo sa merkado. Subong sa ngisining agang iban mga karne kinaamat-amat palang pasulod and at the same time ang ice para sa mga isdaan pasulod man action Fred. Although may mga isda Sigurado damo subong ang isda kay mati dumayon chimpo. Yes, so amo na ang paglantaon taman sa sining aga kay diri pa lang gani mga binanyera nga mga isda ang ara sa sagwa kundi ginaamat-amat na nila pasulod action Fred. Amo na sa mga display nga mga isda una diri mag-entrada mo pa lang diri action Fred makitan mo dayon ang pwesto abi ni Mayo. Primandari ang mga isda bangrus, palariti, primandari action Fred ang iban pang klase sa mga isda no kay subong way pa diri ginapa-display pa lang sang iya sining mga men sa sining aga pero kadto naman kita action Fred sa iban pa no especially kay Junior ang kay Maymay and at the same time kayo amo parang ni so far ang may mga display Dugay-dugay pa na maabot ang mga dalagko nga mga isda. O ang mga dalagko nga mga isda may ari na kiya dagko no si kay Nini ni ano ni mga available mo nga mga isda mga iduduro dagko so far Tangigi ka kanturayan. tangigi kag kanturayan no mo parang ni adin hanin mong Inubaan. Inubaan. sinubaan o kag tag pila ang imong tangigi 350. 350 ang tangigi ang kanturayan mo ya 200. 200 so far amo pa lang ni pare ang nag-abot sa imo sa karon. Amo pa. Si Pare Junior ga plastar pa sangga iya baligya ang available niya diri subong ang tulingan no action Fred dilawanta ning dilawanta mangkutunta kung pila ang iya sining tulingan no Nyor taga pila tulingan mo Nyor 200 ang iyang tulingan. Okay, ga lasa pa sa sang isda kay may mga suki man siya gina preparahan sa sining aga. Oy, ang bilong-bilong mo pre? 200 man. Ha? 200. Bao 200 ano ning gani oh? Marot? Bulong-bulong ang gagmay. Bulaw tag pila ni? 160. 160. Kung kahapon 160, subong 160. Si Junior ya, pila? 150. 150 na lang si Junior, nagnubo na lang siya na Fred, no? Isa pa, may aramandare si Maymay, ang lantaon ta kung anong availability niya, may na-action na Fred, may lumiyagan siyang lukos. The best na siya sa sining aga, may araman siya, may pangros man action na Fred. May, ang lumiyagan ni, no? Oh, O, tagpila lumiyagan mo? pag 140. 140 lukos na ko na siya action na Fred medyo nagbarato mayad subong ang pangros mo pre Ang dagatan niyo tag 180. oo Ari ang punong na mga gagmay tag 140. punong 140 medyo gagmay pero dagko action na Fred 180 Mhm. nagnubo siya subong at least kahit paano expected December matalbo ang presyo ano siya matani pre tag pila ning
Okay. Mataan mo, Fred? Taguaniti. 180 action na, Fred, ang mataan. Wala daw mga tahong. Tahong action na, Fred, kadto kita sa may gabaligya tahong, mga green shell, no? O, pakinason bala. Oo, mga pakinason. Ang nakitaan ko parang so far, diri nga nag-abot. Kaya sang banwasang, I think, Ibi Magalona ni siya, no? Ibi Magalona ni Day? Alin? Oo. Ari ang green shell mo, pila? Ang din? May ara ka ano niyo? Ha? Scallop, galito, wasay-wa. Scallop, wasay-wasay, no? Scallop, pila? 100 ang kilo. Action no, Fred, the best galilang tawa ng scallops, no? O, ay, sugba mo namit. Oo, Balo ka magsugba kas na. Oo. Ay, gisahan mo sang ahos bala. Nga gapula-pula. Kada mong ibutang mo sa iyada. Pag abre, butang mo ahos. Kag suyupon, sos. Pagkanana mula tupong. Ani man sa pagkanana mong karne niya ni Action na, Fred. Nanam, medyo mapula-pula nga may maputi-puti. Kag maghambal kaya nga, pwede higupon kag... hindi na lang. Baaga pa. May araman di reaction na, Fred, tinala nga tahong. Tinala mo dahil tagpila? 50 ang kilo. Taga 50 ang kilo. Bagungon nga lamang nga available kag sisi, tagpila ni sila. Ang sisi, tatlo, 50 ang baso, ang bagungon, tag 40 ang kilo. Tag 40 ang kilo action na, Fred, no? Amo ni ang mga pakinason, may pasayan diri nga gagmay, pwede panlakot sa utan. Pasayan mo nga gagmay, madam, tagpila ni ma'am? 200 ang kilo. Tag 200 ang kilo, pero daw tiger ni siya nga kono, may mga connection na, Fred, lain mga klase sa pasayan sa sininga aga. So for action na, Fred, muli ang pila ka mga observations sa karon sang patrol. Ang observations sang patrol ang ginadulong man sa inyo. Reaksyon na ni Kirao, ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Mga presyo sa merkado. Pero kung ako papilion, daw ka namit, gidi luto, laswa, karon nga kagahon, no? Hinablang akaw, maluto ko, ako ginagaluto, para nga pagbakit, kung aso-aso, kag hindi siya blalata, namit niya siyang laswa, ning may tugabang ka, may takway ka, may klabasa ka, may okra ka, may talong ka, sabawan mo dahon balunggay, pagkatapos bakla mo sa green shell, sos, kanamit-namit sa sabaw ya. Pagkatapos baklan mo pulang itlog na. Tapos kiaran mo kamatis ka si Boss Bombay, baka namiton ang pamahaw karong agatalag naklaway mo. Samtang kakihad sang pulang itlog la, ang gaserve si mo. Gasyos na lipot ko puso niya ba? Kananam sang itlog na pula. Morning, bugtaw ron. Adlaw ron. Base kung adlawan may opisina karong adlaw Lunes, pizza 14, pizza 15, hoy. Sweldo naman, plus bonus, plus 13th month pay. Happy ang Disyembre. Baw! Pagkadamo, morning kay Dilia Liabe. Kay Alex Puentes, subong man kay Elisandro Incabo, na teleskopyo ko lang, kay Rone si Dayon Gordon, si Vanessa Mayo, about 27 degrees ko, no? Sa Minnesota. Purti, no? Hapon to sa ila sa Minnesota. Vanessa morning. Kay Giselle Franco, kay Hilmon Garbanzos, dito ya sa Brazil ko, no? Alas 5 sa ngapon sumong sa Brazil, kay Hilmon Garbanzos, kay Maki Arigin, kay Grace Posh, kay Pasita Rivera. Ano ni stopping ani? Sige. Kay Moon Lisay, kay Evelyn Pamusino, kay Rapi Lebran, kay Erne Odasco Lidas, kay Mary Grace Bartol Chua, sakto to,
kay Rochelle Magallanes, kay Curatibo Oger, baka nami, kay Lurito Armas Bidaha. Aber, ang iban na pakarunan ko naman. Arian na yun, ang produksyon balas ang tubo sa atong mga plantador nga may kagdalag ko kun minos nga panghakroy man. Ang ato niya, basi makabulig ini sa inyo ang paggamit ninyo sang unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo, anom ka unique complete fertilizer of di lang sang 2 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado, kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang inyo tubo. Ipaluap ninyo sang anom ka unit kag 2 ka urea kada ektarya, tonelada garantisado kag purisa maayo. Tungod ang unit may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potas para patamis, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa acidic nga ngaduta. Gamit na sang unit complete fertilizer, mabakal sa Gold Star Farm Trading Kabangkalan, payaw kag mga suki nga agri-supply. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa bayan. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa Ginapahanomdom ang aton mga kauturan, ang mga locally stranded individual, umpisa Disyembre 21, tubtob Enero 3, ay may moratorium, hindi na kamo makasulod dire sa Dakbanwa sa Bacolod. So pitsa 14, ang tanan nga rasagwa kagluyag magpalauli, now na palauli na kamo. Kay base kon, hindi na kamo makasulod dire sa syudad sa Bacolod. Labi na gid ining pangabay gin dulong na dito sa Region Interagency Task Force nagahulat sang approval. Di kinanglan subong na, no? Sulod na, pala uli na para hindi kita ma-stranded. Problema ng aton mga kauturan yung gakarakasa nga magpalauli gibala man Disyembre mo. May mga family reunion kagiban pa. Pagkatapos hindi ka bala makasulod, maabdan ka sang moratorium, nya stop na
hindi na makasulod, baka budlay. Nablang sa bulan sa Disyembre, layo kaya sa pamilya mo, ay subo man ay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning. Kay Josette Baguad de los Reyes. O kay Dana Alujado. Kay Eunice Elban Buena. Kay Alex Puentes na. Kay Pile Proilan. Kay Pilinura Oliveros. Kay Alison Acevedo. Dira kay Dideni Juna. Kay Isman Turinya. Kay Melchorita Perer. Good morning. Kay Philip Lauriente. Morning lang na sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kat kaagahon. Ano pagid ang pila naton ka mga balita, impormasyon, ang mga empleyado nakabaton na kamo sang 13th month pay nyo, sa lahi bala nagasiling nga hindi maglapaw sa Disyembre 15 kinhanglan nga mahatag na ang 13th month pay ninyo, ang bonus ninyo. Bawa, nami man no? Ang syudad sa Bacolod, dako-dako man. Ang probinsya, guro, dako-dako man ay. Ang bonus, tagsa katuig daw, dako ang probinsya mo. Diri sa Bacolod, may 30,000 man sila mo. Tiyamak mo, 30,000 is 30,000. Kumayo ka na magsupot-supot, enjoy na pamilya mo sa pizza 24 sang gabi, kag pizza 31. Kay ang ila sini nga 30,000 nalakipan ini sang 25,000 nga collective negotiation agreement incentive. Kag may 5,000 pa nga productivity enhancement incentive. Siling ni Mayor Bing sa nagligad nga simana, ihatag ini tanan nga benepisyo sa mga empleyado. Pero may mga kondisyon. Una, kinahanglan may legal nga basihan. Ikadua, pinakaimportante, kon may ara pondo. Pero sigurado ako, pangitaan gini pondo sa aton gobyerno lokal para ma-enjoy man ang mga empleyado sa Bacolod. Amo man ang ginahimo sang probinsya para mag-enjoy ang mga empleyado sang probinsya, kinahanglan matupa na ang 13th month pay plus bonus kung may sulo sobra. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. By the way, ang karon nga simana, importante man nga aman para sa aton mga negosyante sang palupok. Kay karon nga simana dihuno na. Daw ako ya sigurado. Daw aprubahan na ini ang palupok. Pero kung diin ibutang, paano ang paggamit, paano ang pagbaligya, pila ka mga precaution, ulaton da ina. Sini nga simana, por sigurado, iplastar na ina sang syudad sang Bacolod. Para bisan paano, everybody happy. Sige Baw kay kadamo sa sululod, kay Ninsen Harubilia, kinateleskopyo ko di mga alam nyo. Kay Rooney Sidayon Gordon, good morning. Kay Micheline Anderson, morning man. O, sige. Kay ang kadamo blas ang gasululod kisa gasala ko, no? Amo nakid kon ang imo teleskopyo may jutay na nga diferensya, pero okay lang nga. Good morning na sa inyo. Ang tanan nga nagaupod sa ton, morning lang. Baw, Merry Christmas kuno. Siling ni Jo Salanga. Baw, Merry Christmas kuno kay tuwa kag Jonas Diocampo sang Canada. Ba, kita mo gila na. Taga Canada. Ang aton suna station manager bla. Nga si J. Diocampo. J, morning da sa Canada. Kamusta da? Okay lang. Sige. Kamusta na ang pamaskuhan nyo? Okay lang. Porte man to kuno ang COVID dito sa Canada. Abisan diin man nga lugar sa bilog nga kalibutan. Ang ginakahadlukan amo ini ang COVID-19. Morning. Oh, balangon na kamo para nga makaplastar husto kag makaluto it pamahaw. Kay Roel Dison
good morning man. Aber standby ka mo makadali, hindi ka mo maghalin, kay may paid program ako. Pero sigurado, mabalik kita pagkatapos no? Kay Angel Recoperto, good morning lang. Bao sa Woodside One Cell, sa lihis naga-monitor. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ng aton paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Sinsan at mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ka mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Action Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course,
face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Mga kauturan di magkalipata. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na, uy karong nga adlaw gali, ang presidente nga si Rodrigo Roa Duterte magahiwat sang full cabinet meeting.
galing wala paging plastar kung ano ang talakayon sa Malacañang. Karon nga adlaw, pitsa 14. Ano ayan ang talakayon upod sa kabilugan bugos nga mga cabinet member. Base kon importante ang talakayon. Posible guro budget, posible ang masunod nga tuig, posible eleksyon, posible kon anano nga pila ka mga binag-ubak o naman nga advisory sa Malacañang sa COVID-19. So paabuton ta karon nga adlaw ang ginatawag full cabinet meeting upod kay Presidente Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na dira kay Rex Iturriaga. Good morning. Good morning kuno kay Crislin Galino Iturriaga. Yasawa kag tatlo ya kakabataan sa Mansilingan Istumpor. Kay Bini Binsky Hikangaw dira sa Pontevedra. Kay Nel Malanday, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kagaon. Kay Engineer Mungkada sa Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Biti Lau sa Binalbagan. Si Rubin Tampos ang LTO gabugtaw na ni. Kay Dr. Ray Valencia. Dira kay Pare Remias Arroyo. Si Raul Alibugada, all ladlad nga na pamahaw mo. Kay Roy Marino, morning man. Dira kay Pare Erning Horilla, kamusta na? Subuman, dira kay Paring Istoy Querido. Sa mga grupo na ton, gabulugtaw na kamuda. Kay Pare Nick Barca, kay Pare Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siokon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado da, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Luni Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, good morning. Dira kay Jerome Solinapa, good morning. Bulugtaw na ni sila. Karon nga kaagahon, morning lang. Oy ginapahibalo gali nga ang lubong ni George Alibuga pitsa 15 buwas nga adlaw sa Palm Heaven ang misa hiwaton sa Triumph of the Cross Church. Ilubong siya buwas pitsa 15 na. Okay, Ariglado, morning man sa Bat 76 kay Mario Guardiano kag subong Lilinet Aldeguer kag kay Marites Tronco. Advance Merry Christmas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na sa aton nga mga mangunguma kung wala kasinuptan, aba. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa Philippine Standard Time las 4:58. Karon nga simana daw medyo paabot-abot naman kita, daw maibual naman ang presyo sang gatong. Wala untat, gamay-gamay lang supot man. Sige ang saka sang gatong, imbes nga mamaskwa sila, daw medyo ang palasanon sa mga driver, iawat pa kung tani kung madubo ang presyo sa gatong, makaguluganan siya gawa. Galing kay sige-sige, amat-amat lang ang pagsaka sang presyo sang gatong. Galing wala kita mahimo Ang nagamando sang presyoanay sa gatong ang pangkalibutanon nga merkado. Wala kita mahimo kay nga kay kita man.
ang nagplastar sang oil deregulation law. Tiyempo to ni Makapagal Bla Gloria. Nya nami ni ang oil deregulation law asos. Maghinutikay ang tanan nga mga merkado sang gatungman. Kay tani ang tuyos na nga kung magpataas ang isa, mapanubo itong isa. Ang natabo ya, ginkartel nila. Pagpasaka, ay dungan tanadya. Warat, hinarungong ang pungsod Pilipinas nga may mga kasugtanan galiya. Ang dalagko nga kompanya sang gatong te. Medyo uluan tos lang kay kitang may sala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako mag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo madwan ni Ma'am Muna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Kay Grace Turice de la Cruz, kay Warli Tunisia, kay Erwin Gonzales, kay Ilsa Pabalinas, kay Alma Agravante Sabater, kag Jed Villegas Duran. Good morning lang nga. O tamyaw ya ho. Si Nonoy Elvis Real, happy birthday ko na. Nagatamyaw si Nonong Real sang Pahanukoy. Taga Pahanukoy da, good morning lang nga. May lang nga pag monitor, tagsagid kakagahon. Tamyaw ya ang mga grupo ya ko na. Dira sa Pahanukoy. Okay, dali gid lang, standby makadali kay mabalik pa ko baw ano ini kahapon at ngayon. Ba, good morning. Watching live sa Hong Kong. Nami ba kahapon at ngayon? Ay kalain. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mapatiman. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Time, las 5:16, dira kay Arabilia John Sanchez, good morning. Kay Mike Ramas de Port sa San Carlos, dira kay Lisa Pabalinas, kay Elizabeth Malaka Gamala, morning. Kay Eddie Laos, kay Jose Griuli Tansingco Gayuna, morning da sa taga Isabela. Kay Pare Yulida, good morning lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Diri kita, mga balita naton sa Pwersa sang Kapulisan, PU driver nga nagbuno sa nagbaligya sang spare parts sa downtown area, pasakaan subong adlaw sang kasong murder sang Police Station 8. Si Action Eric Magbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Action Fred, good morning report kay sa Bacolod City Police Office pasaka karong adlaw sa Police Station number 8 ang kaso nga murder batok kay Freddy Lumangyao, 50 anyos nga pumuluyo sang Purok Greenfield, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Ini matapos ginbuno kag napatay ni Lumangyao ang biktima nga si Clark Michael Atiriano, 36 anyos soltero kag pumuluyo man sa nasambit ka lugar. Sura sa kay Police Staff Sergeant Joe Mardora, investigador sa Police Station number 8 nga makipag-areglo kung tani ang biktima nga si Atiriano sa kay Lumangyao sa hindi nila sinipag-itsidianay apang nagkanto sa punto nga iinigin buno ang biktima nga resulta sang iya sini kabata.
kamatayon. More on this, Action Fred. Yari palayag sa investigador sa police station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. May old grudges ni sila, may timatima na sila bla. Kasi nagwa ni ang aton nga biktima, katuan niya ni ang suspect. Ay tani, maariglo. May istorya mga tani bla. Hindi, hasta na ang ila rigluhan ay nagtulit na sa kinapungulay. May kinapungulay sila, hasta nagkinampusanay sila ito naglagsanay. Hasta na napungulay sila nga doon, nagpukutay. Tinigiling aton nga suspect. Allegedly, may sundang kalikonos nga nasukbet. Pinuno yan yung isa. Isa lang igo, sir? Sa doktor to, initial pang doktor to, Matikaw doon ginawa niya ko naman kasudlan niya? Oo, daw ka mo tong kuhan po, ay ko na magdan mo. Gusto na naman nakakita mo to, no? Ang nag-responde niya tropa ta, kuhan ako naman tinahin. Hindi ba na sila, sir, hubog na duwa, no man? Wag lang, wag. Hindi naman ako ng kuhan na, pero hindi naman ko nakainom sila sa amo to nga pagtabo. Anong trabaho ni isang suspect ni sir? Ang suspect, driver ni siya, sang round trip. Ang biktima ay, sir? Ang biktima ay Baligya Parts, sa downtown mga spare parts. So patay na si sir ya, on the spot, sir, no? DOA. Nadala pa sa ospital din sa aton, sir, sa Panukoy? Dito sa regional, what? Ang bangkay sa buong sir, din ni subong, sir? Ang bangkay ito kagab area, pa sa emergency, diba? Sa subong ba ang style na guro nila sa punerarya. I heard, sir, ang suspect ni Kuno, may pilas mo sa paa, sir? Oo, arin na dito, arin di ba nakagawa na? Patient na. Pero yung pilas siya sa paa, sir, ano, sir? Bungo man ni sir ang iyang pilas? Oo, pero opinion da wad, kasi isa man lang ka puntang ang na-recover. Posible, dinasakyan niya sa kuno sang biktima, sa ito na perdi na sa blara, sa sudalom, kinasumbag, tapos mo tapagabot yung sang iyang arma, sige buno niya, kaya mo itong una nga igo, doon mo naglaruang sa likod dampe, tapos natumba na to ang biktima na gigda, siya naman ang nagsakay, kagid na halaka na dislak. Posible, pag buno niya, basi nakapanagang pa niya ang biktima, kag nagkibyas la, nagliwa sa iyang paa, basi siya man nakabuno sa iyang paa. Ang sundas na recover naman ni sir? Pawad na, rin sa. Ang suspect, sir, outpatient sa hospital sa Corasolok, sir, yung dala ni sir? Oo, primero sa South, kaya lang ito, white line knockdown, tigna pangayuan sa Tridamil, din Tailo naman sa regional, tayo na sa Bungwat. So, anong tikang mo sila, sir, para pailan ta kaso inigadlo kung nasa semana pa? Why sa Bungwat inquest, Sabado, Domingo, basi Lunes, inquest ni. Action Fred, si Police Staff Sergeant Joe Mardura, investigador sa police station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Alex Muntisada, good morning. Kay Dodge Dalida, kay Sinica Mahilom, kay Rodelen Alvarez Bayabado, kay Ann Ihatreyes Homoles, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Idaabad sa Barangay 39, inatamyaw sa Nisunya, Baira, Sang Rosal, Takuling. Subong man, good morning man kay Nini Inventor Arusa, sang Barangay 28. Kay Umaluminada, good morning. Sige, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Ariho, ang Santon Plus Herbal Capsule, amo ni gamitan nyo pagpatunaw sa mga Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa... Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 35-13. Una nga bula resulta, 35 kag 13. Second draw, ikadua nga bula, 22-8. Ikadua nga bula resulta, 22 kag 8. Third draw, ikatatlo nga bula, 25-19. Ikatatlo nga bula, 25 kag 19. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita, jackpot 98 milyones. 786,474. Kombinasyon in any order 55, 15, 3, 35, 7, 24. Winning combination 55, 15, 3,
35, 7 kag 24. Sa ilo kita 649, ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 18, 19, 24, 32, 15, 46. Resulta sang 649, 18, 19, 24, 32, 15 kag 46. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:29 na. Kay Brandy Win, good morning lang. Sang pahanukoy. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start na Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amalasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Grupo ita pa sila. Papa nila o mama nila. Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog.
Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you. Ni Bacoli Mirasol, good morning lang. Kay Gina Toribio Panes, kag sila Jean Panes, good morning lang. Advance Merry Christmas kuno. Ari may reklamo niyo sa Basiwa Prime Water sa Calle Ruby, City Heights. Uy, nagpaloy-paloy nagikuno ang serbisyo. Sang una kuno gatubod pa. Subong prime water na, twice a week na lang. Ay, ano ini? Si Vic Maglaki naga-reklamo. Sa una kuno gatubod-tubod pa. Ano kinag-silo sa prime water? Sa semana, kadwa na lang. Kalain. Naglain na. Action Radio Philippine Standard Time la 5:35 na diri kita. DOH6 nagpahanumdom sa publiko nga magtuman sa mga protocol officer sang mga kahiwatan karon nga holiday season. May detalye si Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Barang Action Fred, apisar sang wala tuo sa karon nga maokasyon karon nga bulan sang Disyembre, nagpanundom ang spokesperson sa Department of Health diri sa may Region 6 nga dapat hindi magkalipat sang ginapatuman nga minimum health standard. Action Fred, ginpahayag ni Dr. Jessie Glenn Alonsabe ang spokesman sang DOH6 nga karon Action Fred diri sa may Western Visayas nagaamat-amat na ang pagdubo sang COVID-19 cases pero suno sa iya balantayan pa ini bangod nagaumpisa pa lamang ang Christmas season. Suno kay Alonsabe apisar sang kasadyahan karon nga mga tinion dapat hindi man pagkalimtan sang publiko ang pagsunod sa mga minimum health standard. Para kay Alonsabe Action Fred sarang sa gihapon nga masaulog sa mga Pinoy ang Pasko nga safe ang tanan. Samtang, ginanunsyo man sang doktor nga sa masunod nga semana, mayara sang nationwide nga launching sang anti-firecracker campaign ang Department of Health. Matamat na gidlan no, panabantayan pala no. Ang aton nga mga nag-aumpisa pa lang kita sa aton nga Christmas, basi ba ako nalipat kita sa aton mga lubrahon aton sa Christmas kay daw nasadyahan na kita kinanglan na gali nga magkuan man tagyapon observe man tagyapon ng minimum health standards. Dapat yan si Dr. Jessie Glenn Alonsabe sang DOH6. Halungan ang aton ikaayong lawas paagi sa pag-inom sang kita. Ang reaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Kay Ludi Latido Minyusa, dira kay Midela Chica Espadero, kag kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Oh, sige. Pasudlon tani ang report na yo. La Carlota PNP nag-conduct na sang search warrant batok sa 32 anyos nga drug surrender, armas kag mga bala na recover. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga ag-aksyon na Fred, isa ka puloyan naging nasulod sang kapulisan balo no kon bit-bit iya ang search warrant dira sa may 1st Street Barangay Hagimet
syudad sang La Carlota, Negros Occidental, tinekdan nga adlaw. Ang suspitsado nga subject sining operation namo si Jojo Salva, drug surrendery kag 32 anyos, soltero, wala sa trabaho, kadagapuyo man sa nasambit nga lugar Action Fred. Ginpangunahan mismo ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, ang hepe sang La Carlota PNP sa diin. Gindala sini kag ginpresentar ang search warrant kag ginpapanaog iya ni Honorable Judge Cy Clemen Hison Fernandez sang Regional Trial Court Branch 63 sa nasambit man nga syudad Action Fred. Na-recover sa nasambit nga lugar o kon sa poder sining nasambit nga subject ang isa ka unit sang homemade pistol nga pingun, 8 ka rounds sang 38 revolver, isa ka spent shell sang 38 Action Fred, 3 ka rounds sang 9mm ammunition, isa ka piece black coin purse, 3 ka roll nga dried leaves sang ginapatihan marijuana nga nagabalor sa 120 pesos. Duha naman ka sachet sang ginapatihan shabu, lakip na ang drug paraphernalia Action Fred. Ang suspitsado karon yara nahunong na sa La Carlota City PNP Custodial Facility. Inang balita ini sa Action Brian Morde nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Kay Helen Ibaldo, good morning. Kay Princess Joy Binyas, tamyaw na mga Bikran family ko, no? Kay Princess Joy kag JB. Kay Julius Villaflor, good morning man. Di Anton Diaz, sang Patria Village. Kay Jorge, o George Claudiang Jorge, good morning. Kay Alex Mendoza. Mga blatter entry pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital,
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Wilson Tihidorda, good morning. Standby na sa aton sini mga balita, blatter entry. Nabalag opisyal sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Pod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Brad, arestado ang duha ka mga persona sa separadong lugar diri sa siyudad sa Bacolod. Sa police station number 8, gina-aresto ining si George Bidayo, 54 anyos, sa NHA Village, Barangay Panukoy, diri siyudad sa Bacolod. Dinasunod diri kay Police Corporal Mark Anthony Pedrina, sa warrant and subpoena officer, ining si Bidayo ang serbihan sa mandamiento de arresto for violations ang RA 9287. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Estefanio Libutan Jr. sa RTC Branch 50 diri sa siyudad sa Bacolod na pitsahan Nobyembre 25, tuig 2019. Samtang sa station number 4, ginserbihan man sang mandamiento de arresto ini si Romeo Salem Jr. sa kaso nga qualified theft. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Lorencito Diaz sang MTCC Branch 17, Ciudad San Rojas, Probinsya San Cabis, na pitsahan Disyembre 9, 2020. 40,000 pesos ang piyansa para sa suspect. Balita report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe,
Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamatiyan na. That time, las 6:02, standby na. Sa aton aksyon, Balitang Bayan, numero 1, nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.